Philippine Red Cross ginahaylo publiko nga magdonar sang dugo ilabi na nga nagataas ang kaso sang dengue sa Western Visayas. Kapuso Bloodletting Day hiwato na buwas Biyernes. Si John Sala nakatutok. Padayon ang pagsaka sang kaso sa dengue sa Western Visayas. So pinakauding nga dato sa Department of Health Center for Health Development 6, nagilabot na sa 453 ang dengue cases sa rehiyon halin Enero 1 tubtob 28 kag apat na ang mga napatay. 175% ang ginsaka sang dengue cases sa rehiyon subong nga tuig kung ikumpara sa 165 cases lang sa parehong ation sang 2022. Suno sa Philippine Red Cross Western Visayas Regional Blood Center, bastante pang supply sang dugo subong sa blood bank. Sa piyak sini, padayon sa gihapon ang ila paghaylo sa publiko nga magdonar sang dugo. Gaas gid kami sang help no na magpalihog na magbulig sa aton ng mga pasyente through donation sa blood diri sa aton. Magluwas nga may maayo nga epekto sa lawas sang tabo ang pagdonar sang dugo. Dako man ang mabulig suno kay Dr. Carado sang blood donation, ilabi na nga adlaw-adlaw nagakinahanglan sang supply sang dugo ang mga ospital sa rehiyon. Every 2 seconds may tawag, may need na patient gid sang tawag na dugo. So adlaw-adlaw gataray gid kami advocate. Gani bilang kabahin sang serbisyong totoo sang inyo Kapuso Network subong nga tuig. Kaupod ang Philippine Red Cross igadulong sang GMA Regional TV ang Bloodletting Day nga hiwaton buwas Pebrero 10 sa nagkalain-lain nga mga lugar sa pungsod. Sa Iloilo City, ululupod kita nga mag-give love, give blood. Alas 9 sang aga tubtob alas 4 sang hapon sa Ledesma Wing Second Level sang Robinson's Place, Iloilo. Sa Bacolod City naman, mahimo nga magpadulong ang mga luyag nga magdonar sang dugo sa Ayala Malls Capital Central, Bacolod, alas 9 sang aga tubtob alas 5 sang hapon. Sa imo pagdonar sang dugo, mahimo mo nga masugpunan ang kabuhi sang iban. Gani donate blood and save lives, Kapuso. Upod kay Cirilo Duque, John Sala, One Western Visayas.